Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. The top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 ng aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gabahin sang Western Visayas. Domingo kita kadlaw, welcome diri sa atong pagpangalagad sa Kapihan sa Aksyon. Upod siya alagad Aksyon Boy Duran. Kaatno sining pagpangalagad, ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee available ini sa tatlo ka variant, ang light, strong kag sugar-free. Sugar-free nagagamit sang natural sweetener ng stevia. Wala yan nagapasaka sang blood sugar, so pwede ka gid makainom iya sang sugar-free nga variant. Mga ka-aksyon, isa ka edisyon sa Kapihan sa Aksyon aton igadulong sa inyo. Karon nga Domingo, ang aton sini nga mga bisita, mga doctors ini, no? Ang aton nga mga bisita. Kay subong gali nga bulan na nag-celebrate ita sang Heart Month, no? Bulan sang tagipusoon sang korason, Heart Month, no? Baloka daw ang atensyon naton daw ari kita sa COVID lang tanan daw kakalimtan na ang iban nga mga balatian. Especially ining mga cardiovascular diseases nga sa nabalaan naton amo ni ang number 1 killer hindi ang COVID ang number 1 killer, ang balatian sa korason amo ning number 1 nga killer sa bilog nga kalibutan nga amo na nga importante ni kayo nga we should know how to take care of our heart para nga hindi kita mabutang bla sa natawag naton nga nadala ka lang sa number sa census bla nga isa ka dira sa sining matapikan sang balatian, especially sa balatian sa korason, no? Anyway, i-discuss nato din na karon with our guest for this morning. We have with us si Dr. Sheila May Villar kag si Dr. Ed Gabitoya, no? Gabitoya ang aton nga mga heart doctors nila, heart surgeons ni sila, no? Ang aton nga mabisita karon nga aga. So sa aton linya kag through sa aton sining mga equipment diri kay JM. Thank you very much Jay. Para sa imo pagpatigayon sini. So good morning sa kay Dr. Sheila May Villar and Dr. Ed Gabitoya. Welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Sa talaga Doc, can we pwede kita malapit-lapit sang siguro ay palapit-lapit sa mouthpiece siguro sang cellphone kay para nga mas matag kita siguro ang imuon ta siguro mga kung sino mahambal Doc medyo lapiton lang sa kuan bala sa cellphone para nga mas atag ang sulod naton dire. Wireless na gamit niyo Doc, no? Wireless na siya. Ari na lang, sir. Okay. Na, very good. Clear. Okay. Clear kita, Doc, no? Sige. Good morning, Doc. Liwat, and welcome diri sa aton sa Kapihan sa Aksyon. Good morning. Kami ang representative subong nga adlaw sang Philippine Heart Association Western Visayas Negros Occidental Chapter. Ang hamon nga organization, group of practicing cardiologists diri sa bilog nga Negros Occidental, and we are under the National Philippine Heart Association. So for this
month, we are actually celebrating our World Heart Day every year on the 29th of September. Mhm. But since nga alang-alang ang 29, today we are on our advocacy on heart health, no? Mhm. So what is actually World Heart Day? Before I proceed, sir, no, our lecture will be, or our talk will be divided into two parts. Ang first talk will be my talk. It's about the prevention of cardiovascular diseases. Mhm. And si Dr. Ed de Vitoria here will continue on with our talk Mhm. about COVID and the heart. Oho, Which is importante actually man. Mhm. very applicable for this time of our lifetime, no, ang pandemic. Mhm, So mhm. for my part, I will be showing some slides, no, may guide kita. So at least makita ninyo sa inyo screen. It's all in English, but sa iban nga tagpalamati ta dira nga mas kampante nga magpamati sa Ilonggo, mag-Ilonggo man kita, ikiti mga Ilonggo malang kita tanan. Correct. Anyway, so to start off with, World Heart Day, ang iyang rason or ang iyang ang iyang purpose gidya is to educate or to, kumbaga, i-remind ang bilog nga kalibutan nga ang cardiovascular disease or ang disease sa corazon is still the number one cause of death on the planet. Mhm. Actually, next slide please. Next Jay. Next slide please, Jay. Mhm. Ang next, previously, ang previous na slide please. Yeah. No, kung makita mo dira, there is cardiovascular disease is the world's biggest killer. Mhm. Actually, dara number 17.9 million per year ang nagakapatay tungod sa cardiovascular disease. 17.9, Doc? 17.9 Yeah, million? per year. So Grabe. that outnumbers, well, this is too early for us to say, and tani hindi man malapawan sa COVID ina nga number, no. Oo. Pero amo na balaha, we have to remind our audience ang bilog nga negrense nga ang heart naton hindi pagpabayaan while we are facing the pandemic. Mhm. So 17.9 million deaths per year is because of cardiovascular disease. Mhm. Next slide please. Sige. So makita ninyo sa amo ni nga slide nga kung ano ang mga metabolic risk factors or ang mga factors nga nagapataas ang risgo mo nga magka-problem sa imo heart, no? Ang ara dira ginabutang raised blood pressure or high blood, hypertension. Ang sunod dira raised sugar, blood glucose, that's diabetes. Pati ari kita sa sugar capital of our nation, actually damo gid kita pasyente nga diabetics, no? Dalo ka ang Overweight. mga negrense, kuno Doc, mga sweet niya kuno mo. Oo, sweet lang tani sa attitude, hindi lang sa mga sugary nga mga pagkaon. Anyways, ma-discuss kita na later on. No? Overweight, obesity, and actually ang number one among even males and females, ang number one gid nga makapataas ang risk factor for cardiovascular disease would be raised cholesterol. Kasi hindi mo na iya makuha sa isa ka adlaw, duha ka adlaw. Tinuig na iya nga kaon sa mga cholesterol-rich foods. Okay, next Jay, please. So, ang ginambal din namon, ang cardiovascular disease starts with kids. No? This is quite interesting, no? Gani man. Hindi tungod nga sang gamay pa sila gasugod na ang atherosclerosis, but because of the unhealthy habits we Correct. acquire while growing up, learning from our adults nga mga pasaway. So, amo ni Doc, ang instead- panunta wala, ining cardiovascular disease, wala niya, it doesn't matter sa, ang age doesn't matter with the cardiovascular disease. Amo na siya, Doc? Sorry. Oo. Ang namin ko sa cardiovascular disease, age doesn't matter, bisan pilay edad mo, Yeah, pwede ka. it doesn't matter, no? Oo. Mas-start gid mo ning gina-advocate namon nga prevention starts in the young. So it should be our young children should have developed by this time habit of eating healthy, no? Pakanoon ang mga bata naton sa mga laswa, isda, no? Hindi lang fast food, perme, Ang junk hindi foods, lang bakit ba? mga pants, no? So we have to teach to like laswa, to like fish, no?
Next slide, please. Ang mga junk foods yun na ko, mga kabataan, may ilig sa junk foods. Yeah, unahon kita na yung mga bata. So, it has something to do with habit. Okay. Next slide, please. Sige, Doc, you can So, continue. childhood obesity is a growing concern. Smoking starts as early as 10 years of age. No? Correct. Kasubo nga kamatuoran. Pero we have to address this. Therefore, we should start addressing our kids when they are still in grade school. Samtang gagmay pa, ang aton mga kabataan, i-educate na sila nga hindi pwede maging smoker until they grow old. Okay, next slide. Sige. Okay, we go now to our 52100 advocacy. So what is 52100? It is a catchy numerical code to remind us to practice a heart-healthy lifestyle. So para hapos bala sir ipanugdumon, 52100. Ano na siya, Doc? Sinilan siya nga tuig nga naggamit sining kampanya nga may amuning number 52100? Or even before nagagamit ata sini? Actually, lately lang na siya ginadapt ng Philippine Heart Association, ang national gid bala namon nga association. It's an advocacy nga ginlist man from the US, Kaya it was adopted from the 510 campaign in the US versus childhood obesity. So, bakit kita gin-include nato ng smoking? That's why ang puntada nga zero denotes smoking. We will discuss as we go along, sir, ha? Sige. Next Okay. slide. Next slide. Sige. So, in a nutshell, or in summary, the 52100 reminds us to eat, magkaon, tag mag-inom sang intakto, maging aktibo physically, and Exercise. number 5, ginadira sa pinakapunta nga sa 52100 is to not smoke, no to smoking. Okay, next slide. So what is 52100? Okay, next slide. Okay. Ang 5 52100. dira denotes 5 servings of fruits and vegetables daily ni siya, ha? Daily. Okay. So, 5 servings amo ni of sa fruits gali ang and kwan. vegetables. So nga 5. Kay kung aga, panyaga, pamahaw, panyapon, that's tatlo. And then in between you can have healthy snacking. Snacks mo bala, fruits, no? And gusto mo vegetables ang snack, so ay gid problema. So next slide. 5. So- Yan ka, Doc. 5 pa lang kita. Ang tuya, Doc. Ano ni siya, Doc? Next slide na lang. Sige, Fruits and sige. veggies provides vitamins and minerals, Okay. important for supporting growth and development and for optimal immune function in children. No? So emerging science suggests fruit and vegetable consumption may help prevent weight gain and be an important aid to achieving and sustaining weight loss. No, so dubalaan ka naman ginatanan. So gina-advocate namon at least 5 servings. Ang 2 na ton, ang next is 2 hours maximum of recreational screen time, no? Facebook, cellphone, TV, no? 2 hours maximum. Sa kada So, adlaw. pwede na sa'yo, sir, hindi mo buson in one sitting ang 2 hours. ang 2 hours. Pwede mo na be 30 minutes sa aga, 30 minutes sa udto, or gusto mo 30 minutes sa gabi, or before you sleep, may another 30 minutes ka. So, basta cumulative, 2 hours maximum of recreational screen time, and also pertains to 2 grams of salt per day. Okay, next slide. Okay, so too much television is associated with an increased prevalence of overweight and obesity, lower reading scores of children naton, and attention problems. So that is why we advocate to limit it to 2 hours per day. Okay, next slide. Okay, ang sa salt naman, no, too much salt can cause high blood pressure. So dapat mag-avoid kita sa mga parat ng mga pagkaon. Hindi bala kung may nakaon ka na nga do medyo parat for the day, ting iban mo nga pagkaon for the rest of the day, even na ganun mo na, hindi na amo na ka parat, no. Okay, next please. Ang 1 is 1 hour of moderate physical activity. Next slide lang, be. Next
slide. So Sige, Doc. children aged 5 to 17 should have at least 60 minutes or 1 hour of physical activity every day. Sa subong quarantine time, masapos ini sa aton kay tiara ala ang mga kids sa balay, we should encourage them to play, no? Kaya nga outdoor gid bala nga dira lang sa inyo or pwede masusulod balay nga ano lang physical activity at least 1 hour per day. Okay, next please. Urbanization reduces levels of physical activity kaya rin nakita sa urbanized area mo. So cities must be built with enough safe green spaces for children's recreational activities. So next please. Physical activity promotes a child's concentration, healthy growth, and development. It prevents disease and unhealthy weight gain. So makabuli gini sa aton mga kabataan. Remember that we should start them young or sampang bata pa, tagaan ta nating know-how kung paano maging healthy. Sige, sunod. So this is actually just, as kumbaga isa gin-summarize niya. Ang sa mga adults, pwede nga, hindi ko ba makita, dali lang. 30 minutes of moderate intensity. Pila, Doc? 30 minutes? Sa adults na to. Sa adults, So 5. No? So it takes 30 minutes of physical activity 5 days per week to improve and maintain your heart. No? That's for adults and senior citizens. No? So next slide. So, you do not need to go to the gym to be physically active. Hindi ka kailangan. Kaya nga, maging healthy ka on a very simple ways. Like what, abe? Sample, pwede kaya ka-take some stairs instead of the elevator. Kung pwede ka kalakad, bicycle, mas maayo, no? Dayon, mag-take ka sang break during the day para nga magtindog-tindog kada sa imo nga ginapungkuan kang maglakat-lakat around your office, for example. In order for cardiorespiratory health, all activities should be performed in bouts of at least 10 minutes. So at least 10 minutes kada abdi nga lakat-lakat. Siya, kumbaga pwede man installment nga ang 30 minutes. Hindi man sa kinanglan yung kung alin sa oras, hindi dire-diretso. Dali lang, Doc, nagalayo yung mga kwan sa mouthpiece. Ang zero, next slide please. Ang zero is zero sugary drinks. Why gitani? Isang mga matamis na mahilig. Subukan nato na Soft drinks. ginatawag na tea, no? Na milk teas na bala. So dapat actually zero. Ang milk tea, Doc, hindi mayo. Okay, and ang good line, no? And ang last gid, ang zero is next slide please. Zero smoking. So that is the last number, no? 0 to smoking. So 5 to 1 0 0. Okay. So kilanglan nga sugdo panumdumon lang naton nga per day muna may 5 servings of fruits and vegetables kada 2 hours. Training time mo pag 2 grams of salt maximum, 1 hour of moderate Exercise. 5 to 1 0 0. and ang himo nga zero is zero sugary drinks and zero smoking. Okay. Doc, So, that's a jump mabalik ko, start Doc, sa lang kwan, Doc. Mabalik ko para sa... ma-maintain nato ng heart nato to be healthy. Doc, mabalik ko, Doc, na kadali lang gid sa ining kwan bala, ining 5 bala, ining magsiling kita nga serving sa fruits. Ano yung mga serving, Doc, ma? Pwede isa lang kabilog saging, amo na? Ano nga serving na, Doc? Ang serving, sir, actually, sir, ginambal nila is like 1 fist size or 1 regular size dalandan. Amo na siya ang 1 serving. Okay. So, kung butang mo dabi, isa ka bowl dabi, isang mixed fruit, that is already 1 serving. Okay, sige. Okay. Okay, so I think that's my last
slide. Mhm. Ang mga questions nga later lang guro, no? Sige, I-proceed may time sa pa ta karon, kay Dr. Gabitoria. Okay, Okay. at least nabalaan ta bala ining campaign nga 52100 bisan ako do mahapos tandaan siya no 52100 so dito naton ang 5 is 5 serving of fruits adlaw-adlaw, ang 2 is 2 hours maximum nga tiner mo da sa Facebook sa internet 2 hours lang Jay, tandaan niyo na 2 hours lang dapat ang maximum. Ang 1 is 1 hour of physical activity. Ang 0 is 0 sugary drinks, mga soft drinks bala na, milk DJ, tandaan mo na. Kaging 0 pagid is no smoking, 0 smoking. Ang hapos malagli tandaan no? Ako do matandaan ko na dayon mga 52100. Sige. So we have with us na subong sa aton na mga kaupod naton si Dr. Ed Gabitoya. Doctor, good morning laman and welcome diri sa aton nga kapihan sa aksyon. Good morning, Sir Boy. Good morning sa mga tagapalamati sa Action Radio diri sa Bacolod kag sa Negros Occidental. Sige. Doctor, I think ang ining kampanya naton sa para sa Heart Month, iangot naton ni sa COVID. Ano, I don't know, Doctor, mangkot lang ko. If you have a heart disease, mas vulnerable ka or nasilin naton makabing naton comorbidity ni sa sang ining coronavirus? Actually, Sir Boy, sakto na siyang hambal mo. Kung may cardiac disease ka or may mga risk factors mo, ni Dr. Wilbar kagina, high blood, may diabetes, kung may heart failure, kaagi na stroke, or kaagi na heart attack sang una, vulnerable din na siya mga population na pwede ka maka-acquire sang COVID. So, we have also prepared slides, no, para makita ni some of the slides are in Hiligaynon para mas maintindihan sa aton nga mga viewers, no. Sa diri emphasize naton nga ang heart isa ka important na organ nga affected man sang komplikasyon sang COVID. In fact, kung ako ang pamangkuton being a vascular specialist, nagapatigid ko nga ang COVID is gina-consider nga cardiovascular disease. Meaning sakit siya sa corazon, sakit pagid siya sa ugat naton. Kay isa na siya ka komplikasyon actually sang COVID-19 infection. Okay. Sige, mag-go through lang kita siguro sa slides. Okay. Kabalo naman kita sinig coronavirus, no? So, novel siya. It's because amo ni siyang pinakabag-o nga strain sang virus nga nakita naton sang sugod sang December 2019. Sige, next slide, be. Sige, I think ginasturyahan na gid ni nga maka-transmit sang virus paagi sa respiratory droplets. Amo na kung mag-ubo, magsikma, makalaway sang tawo nga may positibo, or pwede man na siya naton ma-transmit paagi sa mga gamit nga kontaminado sang virus. Kag ang isa man is pwede na siya nga diretso nga pamaagi kung maghinawa naton ang hangin nga may virus. So that's why nga importante ni siya nga mabalance ang aton nga mga palamati. Kay this is also the way paano naton ma-prevent ang transmission sang COVID-19. Masilig ka ka sa hangin, Doc, meaning kuan siya ng airborne? Yes, airborne siya. Kaya stay siya for a while sa hangin, no? So, pwede gid siya nga after ubos ang isa ka pasyente nga may positive for COVID, kag maginawa sang tao nga sa palibot niya, then may tendency gid nga ma-acquire niya or ma-transmit ang coronavirus. Okay. That's why importante na mo ng mga social distancing, gawear kita mask, kay that's the only way nga para hindi naton mahaklo sa hangin ang virus. Okay. Sige, so next slide please. Sorry, no, may mga sintomas, hihanat, ubo, sakit sang ulo, lupot, pagkadula sang panabol, pagluya sang lawas. Do mga general ni siya nga sintomas, pero may iban man nga pasyente nga nag-present sila sang lain nga mga symptoms. Next slide. I think ang isa na da nga symptoms is also related to cardiovascular disease. Like may mga sintomas nga daw pareho sa stroke, may mga sintomas nga pareho sa heart attack. So sa sining slide, makita ninyo amo ni sila ang mga vulnerable nga grupo sang tawo nga susceptible gid to transmission or acquisition sang COVID-19.
So makita nyo mga bata, tigulang, that's why parts ng ECQ or MECQ, ginadalian gid ang mga more than 60 years old, kag ang mga bata, no, less than 20, na magwa. Ang mga nagabusong is another na sila nga group of patients. Kag of course, not to mention, ang mga may problema na nga dan sa baga, like asthmatic, nagapanigarilyo, no, kaagi na stroke, kag amo tambal ko, ang kaagin man na heart attack or may mga heart disease, ano gid sila, susceptible sila to COVID-19 infection. Next slide. So, makita mo diri, isa ni siya ka study, no, nga nagapakita nga ang pasyente nga may heart failure, susceptible gid sila to have or vulnerable gid sila to have COVID-19, no? Ang slide na daya sa dalom just shows ang reality nga padamo gid sang pasyente around the world nga may underlying cardiac disease, and it's important nga maghalin gid nga hindi ma-infect kay tungod nga aside from vulnerable to the infection, kataas kaayo sang komplikasyon leading to death. Pwede ikamatay sang pasyente nga may heart failure ang COVID-19. Okay? Next slide. So, ari, nakabutang ang mga lain-lain nga parties ang lawas sa tanan nga organs ang lawas sa actually pwede maigo gid sang COVID. No, hindi lang ang heart, hindi lang ang brain, even ang kidneys, ang aton nga digestive system, immune system, no, even psychological effects like anxiety, fear, anger, frustration, pwede gina siya makaapekto sa aton. So, actually, yung quality of life is important also nga maapektuhan gid sang COVID-19. Next slide. So, gin-emphasize ko gidi, COVID-19 is a cardiovascular disease. It's because once nga mag-set in ang komplikasyon sa heart kag sa mga ugat naton, it can be lethal. Pwede ikamatay gid. No? Ang reason nga consider siya namon nga cardiovascular disease kay tungod nga ang inflammation o pod sa infection, pwede na siya mag-cause sang bara sa mga ugat naton. No, pwede nga mag-form sang mga clots nga magbara ang ugat nga ara sa heart leading to heart attack. Pwede na siya nga sa brain manaton, pwedeng mag-lead to stroke. Kag iban pa nga cardiovascular complications like arrhythmia, myocarditis, venous thrombosis, kag ang heart failure. So tanan nga komplikasyon is potential for death actually. Pwede gina ikamatay sang pasyente, especially kung very complicated, no, kag tigulang, kag may mga underlying na nga risk factors ang pasyente, then ang chance nga hindi sila makasurvive tamaan gid kata. So that's why nga sila nan gid ang gina-emphasize na digyapon is sila nan i-prevent naton nga hindi naton malapnan or ang mga pasyente naton nga vulnerable hindi sila nga malapnan sa COVID-19 kay tungod nga ang komplikasyon tamaan gid ka delikado. Okay? Sige, next slide please. So ari mga presentation lang ni siya sang heart attack at stroke. Sa heart attack syempre pwede magsakit ang dughan, dulayan maginhawa. Ang sakit sa dughan pwede nga maglatay sa aton nga left arm, sa liog naton or sa shoulder. While sa stroke usually ga present na sila sang mga numbness, meaning palaminhod, no, ang kamot, especially pag isa lang ka side or ang tiil, weakness or loss of movement. Pwede iban nga naga-confuse, nagakadulaan balanse. Pwede man nga nagakabudayan sila maghambal kung isano, nagpukol bala na isa na siya ka-presentation stroke. Next slide please. So again, sa heart attack, kamuning pwede nga presentation. Sunod nga slide. Amo naman niya ang mga pwede nga presentation kung ang pasyente nag-stroke. Okay? Sige. Next slide, please. Ano siya, Doc, no? Isa ta stroke, ang mga signs niya, no? Kung stroke siya, makita ko di fast, may ano kita nga, fast face, arms, sige, balik kita speech. sa fast. Sir, ara ang fast. So, face, makita mo sa face uneven, nagakiwi ilang guya bala. Tapos ang A-arm, arab lang pa sa kao, mong duwa ka kamot, pero ang isaya ka kamot nagakahulog. No? Okay. Wala siya sang kusog. Ang ikatatlo is speech, na makitaan nga daw ka pukol sang pasyente, hindi maintindihan maghambal.
no? And then ang TR is time lang na nga sila as early as we can see this FAS, ang phase R changes, sila na pakatawag kita dayon sang first aid kay para dayon kung ano ni siyang klase sang stroke kag ma-manage ang insakto ang pasyente. Okay. Sige, next slide please. Okay, so mga ano ni siya, mga pamaagi kung paano naton matakna ang pag-spread sang coronavirus, no? So ginatudlo gina siya. We've been having several nga mga radio interview, educational material. So yung pinaka-importante gid yapon is wash your hands frequently. Kung hindi ta kapanghugas sang habon, then mas mayo may alcohol, kita rub your hands with alcohol at least 20 seconds, no? And then maintain social distancing even sa aton nga workplace. No, may upod kita bisa aton nga office, kailangan i-maintain tagyapon ang social distancing. Avoid naton touching your face, amo na maghikap sa guya, sa mata. Cover up to protect others, meaning kung magsikada, mag-ubo ka dira, i-try nga tabukan gid ang big sang shoe pwede pa sa imo nga arm. And then seek medical consult early. So ang ini nga bahin, I think kadamo sa mga doktor subong is naga-online, no, nga consultation. So actually pwede gid ka mo pangita sa mga specialist like our pulmonologist or infectious disease nga makabulig kung anong pwede observon sa time na may mga symptoms kita related sa COVID-19. And important, especially subong nga sa MECQ, no, to stay at home and stay informed. Kay it's another way nga para ma-stop naton ang pag-spread ng virus kung nagatinir kita sa balay. Okay, next slide. Ini just repetition lang na, no? Again, wash your hands. Siya mo na ng social distancing, no face-to-face, especially sa workplace naton. Mo sang mga nagkalat na nay because nga during break time, magkaon, magkakasang mask, dungan taon, face-to-face, so potential nga ma-spread naton ang virus. Kag importante man is to eat right, as mentioned ni Dr. Villar, kinanan ang ginakaon tayo is also healthy in order to boost our immune response against COVID-19. Next slide, please. Sige, mga ano lang siya, mga reminders. I think man na siya sa internet, you can read on that. Ang COGSRAC naton is another way to educate our constituents, no, diri sa Bacolod kung anong maubra naton in order to prevent transmission sa balay, sa workplace, and sa community. Next slide, please. Okay, ini siya, another one, and then another one. I think in summary, ang COVID-19, kabalog ang mga pasyente nato na may underlying cardiovascular disease kag mga factors vulnerable sila to COVID-19. And again, I would like to emphasize that in this time of pandemic, no, hindi ta pabayaan ang heart kay it's still, kung ako maglantaw seeing patients ng COVID kag may cardiovascular disease, usually ang endpoint or ang reason nga hindi sila makasurvive is still ang komplikasyon sa cardiovascular system. So, importante gid nga mag-andam, no? I-follow ang mga protocols, ang mga pinatudlo how to prevent transmission. Pag of course, take care of your cardiovascular system by doing preventive measures. Yung pang tudlo nato 52100, no? And other pang things na pwede naton ma-decrease ang cardiovascular disease. Again, COVID-19 gina-consider ginanamon as a cardiovascular disease. Okay. Dok, gusto ko lang tagaan emphasis ni Bala ining sa aton isa ka slide ni nga ang madasig nga daw galaptag, madasig ang paglaptas ng COVID-19 because of this habit. So sa aton nga pila ka makuturan daw ijakto gini sa dok mo, no? Nyati, mga upod ko mo lang na sobra na, hindi ako kinanglan mag-face mask, kinupdanay mo lang kami. Hindi gani, ay kadwayan niya, mga amigo ko mo lang na, kilala na mo lang kami na, so hindi kinanglan mag-face mask ko. Kaya ginapagandang isa nga,
parinti ko na, pamilya ko na, nga ma-face mask pagid ko. Na, amo sang tatlo. Actually, sir, sa tutuod lang, ang mga pasyente, ba nga iba nga nag-admit no, sa hospital, kung panahon, wala na ni sila gagwa sa ilabalay. No, mga tigulang, may demensya sila, hindi na sila ka-take care sa kaugalingon nila, so may mga bantay na sila nag-take care sa ila. So, ang kakatabo, because nga ang mga bantay nagagwa sa balay, kag maybe nagaka-lockdown sila, no? Remember, sa mga bataon, pwede nga ang COVID-19, wala kasang pabatsyagan, wala simptomas. Correct. So, potential na siya nga ang mga tao nagagwa sa balay, nga pwede na silang makalaton sa upod nila sa balay. That's why mo nang concern with recently isang medical group nga nag-consider kita nga tani na migid ang community quarantine. Kasi that's the only way nga para ma-stop tani nato pag-spread virus. Again, insakto, na siya, sir, hindi kita magsali. Nga even upos na sa trabaho, kilala, sa amigo, so, dito kabalo subong kung sino ang COVID positive kag kung sino ang wala. Dok, are mawangkot ko, Dok. Ining mga COVID positive ni asymptomatic, but sinungan wala sila sang symptoms, makalaton man ni sila, Dok? Potential, sila gyapon nga makalaton. No? Especially sa time period na pag-infect, no, usually sa first week na nila nga na-infect sila mo ng pinakataas gyapon nga time nga makalaton sila. So, it's still better to practice social distancing, wearing sa mask, and washing it, no, in order to prevent this one. Yes, potential, gina siya, sir, hindi ka na asymptomatic. Pwede gina sila gyapon makalaton. Gani. Ang budlays na da ikaw ya symptomatic ka, wala kaya sa ginabatjag, pero ang malatnan mo ya, posible ya, basi mamuto yung grabing symptoms ang malatnan mo, munang ginalikaw naton tani. Okay. So, okay. May mga idugang ka pa, Doc. Anyway, daw kompleto gid ang presentation naton and ang time naton is daw tsakto gid, no? So, Doc, message na lang sa aton nga mga ka-action, especially in relation to celebrations ng Heart Day sa September 29. So sa pagsaulog naton sang World Heart Day sa subong nga adlaw, no, ang amon guro message in behalf of the Philippine Heart Association, Western Visayas, Negros Occidental Chapter, nga hindi naton pagkalimtan nga i-take care ginaton ang aton nga health, particularly ang cardiovascular system. No? Sa mga pasyente naton nga may ara na yatang risk factors like high blood, diabetes, no? Hindi pagkalimtan nga magsigi kita inom sang bulong, no? Kasi muna sa amon problema, makita na po sa mga pasyente nakon naguntat na sila sa mga bulong kaya hindi na sila ma-follow up because of the COVID-19. So again, emphasizing despite ara kita sa pandemic, ang aton nga mga risk factors, especially high blood, diabetes, taas nga cholesterol, ara gina sila gyapon, sometimes with the inability nga kita maka-exercise, ang ginakaon naton is kung ano lang ang available, hindi kita wala tabla means or source ang mga mayo gid pagkaon sa subok, hindi naton pagkalimtan nga i-take care gid gyapon ang cardiovascular system. And in connection with the pandemic, again, ang cardiovascular disease gina-consider as vulnerable nga risk factor para maka-acquire sang COVID-19. And at the same time, ang COVID-19 gina-consider ginaton as a cardiovascular disease. Kaya ang komplikasyon sini, hindi siya lahog-lahog, pwede gid siya ikamatay sang iba't pasyente. Sige, okay. With that, Doc, gusto ko lang palambot sa imo ang mga greetings dili sa imo sang mga pila naton ka Facebook followers bala. Kay taga Pontevedra kagali, Doctor. Damo diga taga Pontevedra kagali nga gabitoya, Doc, no? Kay mga pasyente kaguro dira ga pa-regard sa imo di sa Facebook naton, no? So anyway, Doctor, salamat gid. Salamat kay Dr. Sheila May Villar. Thank you very much. Si Dr. Villar, Doc, would like to get his message also. Her message.
Si Dr. Villar. Amo lang gid kung nga gusto nga ipabaluliwat nga hindi gid killer health naton kay ang aton nga COVID-19 malipas gid ni ang Ginoo kabalugid sa aton nga ginatinguhaan kag dapat lang gid kita magpati sa mga simple health protocol. Pag sa mga ginhambal ni Dr. Gabitoya, ang mga may existing problem na hindi nyo man pagpabayaan ang inyong high blood, ang inyong diabetes, no, o ang iban yung mga bulong. Try gid ka mo reach out sa mga doktor ninyo. Kay actually, ara lang nada sila. Kay gusto na nila, nga i-take care ka mo. Galing kay tiyang problem kung magkadto ka mo sa mga, kung layo gid ka mo, kag mag-try gid ka mo kadto sa ibang nga clinics, inang gina-encourage na lang anay naton nga mag-teleconsult. Pero may iban man kami nga mga upod nga doctors nga kinanglan gid nga maglantaw sa mga pasyente face to face, but they follow strict protocols, no. So amo sino. Sige. So Dr. salamat gid Dr. Villar, Dr. Gabitoya. Thank you very much for your time. Kag tandaan taliwat mga ka-aksyon ha. 52100. Apos na tandaan ako, tandaan ko na first time ko ni nakaamusin ni nakatandas ni. Tandaan ko na ni ang 52100. Kag remember, ang COVID-19 is considered as a cardiovascular disease. So kung may problema ka sa imo cardiovascular system o sa imo heart, andam ka gid, mas mag-andam ka pa gid sa sining COVID-19 because it might be fatal, no, sa imo nga may ginamatiyag nga balatian sa korason. So mas dugang pa gid nga paghalong, no, ang reminder sa aton nga mga doctors. So thank you very much sa aton duha ka mga bisita karon, Dr. Villar, Dr. Gabitoya. Thank you sa inyong time. Good morning. Mga ka-aksyon, inyong ipamatian ang ato sininga pagpangalagad sa kapihan sa aksyon nga ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is coffee for Kita sa masunod nga Domingo, diri gyapon sa kapihan sa aksyon, abot sa inyo lagad Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!